Mayong hapon mga kapuso, ako si Kim Salinas. 47 anyos nga lalaki patay matapos makuryente sa open wires ang street light sa Center Island sa Dalan General Luna sa Iloilo City. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Barangay Danao sa Iloilo City proper. Zen? Kim, positibo nga nakilala sang pamilya na pasya ang ilahimata matapos nga nakuryente kagabi diri sa city proper. Makita sa sini nga mga litrato ang pagtinguha sang pila ka persona nga ma-revive ang isa ka lalaki. Ang amo nga lalaki ang nakuryente sa Center Island sa Barangay Danao City proper pasado alas 6 kagabi. May pila sini sa kamot nga ginapatihan diri naglatay ang kuryente. Sa investigasyon sang kapulisan, matabok kuntani ang lalaki sa piyak nga dalan, apang bangod may alambre nga nagaserbe baral sa lugar, iya inigin papanaog. Kinhawi, iya balagi papanaog niya. Tapos, ang punta sa tugali nakatandog sa open wire sa poste, sa street light dito nga may mga Christmas light. Nga nagasiga na, ang buto nga nakurente siya. Gilayon nga gindala sa ospital ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival. Ginkilalang lalaki kay Dani Napasya, 47 anyos, kag residente sang barangay Siniquay, Lapuz. Base sa pagpangusisa sang kapulisan, si Napasya ang masami nga nagaliho-liho sa lugar kag nagapangayo-ngayo sa mga nagalabay. Gilayon nga ginrespondihan sang Task Force Voltahe sang Iloilo City Engineers Office ang lugar kagabi kag nakitaan ang GI wire ukon alambre nga nagtugas ang pagkakuryente sang biktima. Ang amon linya na sa dalom, safe ina siya. So nasulod ina sa junction box or sa pole box sinang sa dalom sina nga lampos. Pero kung hindi mo na saya ma'am pag i-attempt nga hunuson or safe na daya ma'am sa dalom. So sa subong ma'am ngayon pasuguan na to namon personnel namon nga safety yon ang tanan na gid nga linya. Nahibaluan nga ang lugar sa aksidente ang hindi talabukan sa mga tao. Sunod sa utod sang biktima, wala ini nagatener sa ilabalay. Bali, may padbalay kami nga nagkanto nga kung kilala ang ara sa Facebook bala. Medyo gintabunan ng tsura pero sa balatyagon ko siya. Hingyo naman sang pamilya sa syudad kung tani mabuligan sila sa pagpalubong sa ilahimata. Kim, sa subong, ginaimbestigahan na sang kapulisan kung sino ang may salabton sa insidente. Samtang nagpaiway naman ang pamilya nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay sang ilahimata. Kim? Madamong gid nga salamat, Zen Kilantang Sasa.